Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon na Fred Salanga, kung naman Aksyon Art Tayhopon, ari ang bantayan tanaman karon nga adlaw pag matata karon nga aga. Isa na naman ka panibag-o nga problema ang dala sa nga panibag-o kag ikasyam na nga increase sa petroleum products. Nagligad to nagahimo na sang plano ang pila ka transport organization, no, transport sector diri sa Bacolod City, kay ti pati na Negros, no, in Stone, amo man ang Fibakda daw may ara sila pagginunanon angot sa posible untat biyahe nga ginaplano ti ariho. Ang balita today, ikasyam na ini asod-asod nga pag-increase sa petroleum products, and today ang estimated amount sang i-increase o kung idugang sa presyo sang gatong galing kay diri sa aton sa Negros and Bacolod karon i-check ta na kung pila gid exactly ang ginpatuman sang mga gasolinahan. Aksyon Radio. Ang dito sa Metro Manila ginabana-bana sa gasolina ang itaas 1.10 tubtob 1.50 1 piso and 10 centavos to 1.50. Ara, tibano kada kung gasolina ni karon ang imo ginagamit nga salakyan mga taxi kalabanan diri gasolina mo. Aksyon Radio. May krudo man, ti sa krudo dalahig magkamugihapon. Although ang sa diesel, according sa report dito sa Metro Manila, 30 sentimos tubtob 40 sentimos nga pinasakaay sang gatong. Aksyon Radio. 50 tubtob 60 sentimos naman ang ginapabot nga itaas para sa kerosene gas. Amo na siya. Isiling ko na ni ang panawagan subong palihog isuspend anang implementation sang train law. Kaya ang train law amo na ang ginasinggitan hindi lang sa transport sector kundi sang kabilugan or mga sektor, mga grupo nga nagabatyag na nag-aaragoy na sa epekto sang petroleum products increases. Aksyon Radio. Suspindiyon anay no ang implementasyon sang train law so that temporarily makuan man no mapauntat man ini tinano na lang niya man hasta sa o ini nga magataas pero ang gobyerno yati ang reason nila nga hindi man di madali-dali kakas kag dulaon or isuspend since na ginagamit ni siya sa build program and other programs or services nga ginapatuman sa gobyerno. Tingwa sini ang mga driver nagareklamo kag nagademand sa increase sa plitihan hindi mahatag while ang tiglikom sa Department of Energy araya sako sa pamulitika bangod sang ilang ginasakdag ng kandidato nga among ginasuportahan sa parabuton nga eleksyon. Namit pamatian. Ti magamo sini hugtanay pahay, no? Hugtanay pahani, hugtan nyo todo. Ina ko may buho pa nga nabilin sa paha nyo. Aksyon Radio. Santon Plus Herba nga Abon.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Mamati alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balitang dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Kita update politika kita magkadali. Now, damo ga-expect nga ang pagbisita ni Mayor Sara Duterte sa Cebu, may mga progress kag may development angot iya sa natalana hanga pati gayunon nga substitution mo na expect sang kalabanan nga si Mayor Sara Duterte will be deciding on running for a higher position, no? Damo gyapon nagalaom nga pili siya either president or Vice President of the Philippines. Ipagkitain nila ito ni former Senator Bongbong Marcos sa Cebu. Istorya nilang para sa future sa Pilipinas. Pero liwat ang ginsulit ni ni Mayor Sara Duterte. Siya nga may kuya plano nga magpapili bilang Pangulo sa Pungsod Pilipinas. Di siya na naghambal. Now, ano ba lang paabuton? Take note nga until November 15 pa ang substitution nga pwede himuon, no, sa mga nagapapili sa mataas nga posisyon sa nasyonal. So in other words, hindi patapos ang istorya sini. Kay bisan gambal si Mayor Sara Duterte hindi siya magpapili bilang presidente sa Pilipinas. Wala naman niya sa makapugong siya kung magpapili isa bilang Vice Presidente, hindi ba? Ang nagapabilin nga $1 million question sumong bala tandem nga Bongbong Marcos kag Sara Duterte Carpio ang matabo sa palabuton nga eleksyon or mangin honest ini siya kag way na sa mga surprise abing matabo before pa man, no, sa palabuton nga November 15. Nan amo na mo kay diri sa aton ho kadamo di gyapon nga daan naga laom Negros and Bacolod. Kun damo ang nag-upod nagligad kag nagarally for Leni Robredo. May mga grupo man di sa Bacolod kag Negros nga padayon nga nagapanawagan kag nagaduso nga kay nga padayon ni Mayor Sara ang iya sini nga pagpapili sa mataas nga posisyon. In fact, ang ila gani luyag matabo nga presidente gid sa Pilipinas. Ilawig pa ni until November 15 pa. Amo na gani kung kaisa siling ko ang lain diri sa aton niya sa Pilipinas kay bisan ang election process ta diri. Ang eleksyon diri sa aton do ginahimo kitang langulango bla. No do inang duway seriousness ay daw pamatyagan ko sa mga politiko daw ginahimo lang kita nilang mga into. Man pwede na sila tani dulaon na no. Ano pamatyagan nila sang politika ta sa Pilipinas sa mga lideres naton sa mga politiko. Do basketball lang yan nga anytime. Pwede ka lang masilingop, substitution. O kay isa man ta ka team, pwede ka to ka substitute to. Ikaw lang to papili. Kundi do tinunto. Ang pagserbisyo, hindi na kinanglan nga may mga substitute o kung ano. Kag kung willing ka gin magpapili, kag willing ka nga magsulod sa politika because ang bottom line sinatanan, ang common denominator sang tanan na mga kandidato nga ang nagapalayag sila sang interest nila kag ginaduso because of public service. Serbisyo publiko, may style pa yan nga daw. May mga surprise bla, mambal pa, mapapili ko, hindi. Hindi ko magpapili. Pero ang ending sinabas yung magambal, due to public demand, bangod sa panawagan sa pumuloyo, nag-decide ako nga magpapili gid sa palabuton nga eleksyon. Hindi yan matabo. Nga ang ginhambal na ligad sa President Digong, nga hindi man siya magpapili, dason pitik sintas,
Kay panawagan kag Claymore sa tao, nagpapili siya. Hindi ay hana mo man matabo kay Mayor Sara Duterte. Kung hindi ginman siya magpresidente, hindi malayo nga may chance pa nga ini ang masubstitute o kung maga-substitute agon magpapili bilang vice presidente. Ang masunod nga isyo idulong sa aton, sunlight C, pinakabago nga vitamin C, non-acidic, doctors recommended nga vitamin C. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung delay na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station.
Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao. Kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be... Why na kita tiyempo dari sa aton sining nga pagpangalagad, standby na sa Aksyon Balita Morning Edition with Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan ni Aksyon na Fred Salanga, ako naman Aksyon at Tayhopon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,